nga mayara sang duha ka tuig nga bata nga abstract painter nga taga Bacolod. Aton sa kilalahon sa mga aga sa Ang painting ang isa ka mode of creative expression. Mahirap na photographic, naturalistic, representational, abstract, symbolism, o kung iban pang pamaagi. Sumungaga ato naman kilalahon ay isa sa mga abstract painter. Pero hindi ini basta-basta. Manbuwa pa lang siya karon katuig. Kilala siya bilang The Diamond Kid, ang pinakabatang abstract painter sa bugos ng Pilipinas. Ini si Enzo Diamante, o kung si Enzo. Red, and that one is blue. Sa sining nga summer, o kung saan tinalikdan ng Abril, nagsugod sa painting workshop si Enzo. Diri amat-amat siyang nga nahanas, kag sa sining nga edad, nakita na sa iyang teacher nga si Teacher John Honorides, nga mayara gid man siya sang abilidad. Iya ginaobserbahan ang pagka-interesado sang bata. Nagapati siya nga malayo pa ang maabtan ni Enzo. If you let the child express ang iyang art, makita mo naman nga mahilig siya yung mag-paint niya. Kabalo siya Manila, gina-observe niya, like he's saying it's blue, he sees something, he would call some figures there, mumo, interested gid siya nga and I discovered kung mag-workshop wala mga gamay man lang ang ginagamit ng mga materials. I realized na-observe ko hindi siya kaigo sa gamay nga canvas. Suno naman sa iloy ni Enzo, handa sila nga suportahan ang anuman nga kinakahiligan sa bata. Bilang mga ginikanan, proud sila sa anuman nga lalabot sa ilang nga bata sa amo pa lang nga edad. Basta notice namin every time magkadto kami sa gallery, ga-enjoy siya. What matters mo lang sa amon, primero is ga-enjoy siya, happy siya sa ginaubra niya. So, continue namon every Saturday, ginalook forward niya nga may quiet day painting siya. Supportahan, willing kami na mag-support sa iya. May 11 na tanan ka mga dalagko, kag 5 ka mga gagmay nga abstract painting si Enzo. Sa among nga edad, nagaganar na siya. Ang iyang mga obra maestra, ang mabakal na karon. Sunod sa iloy, ilan na ini ginakabig nga savings para sa bata, nga magabulig siya ng edukasyon, kag para sa mayo niya nga boss damlag. Si Enzo isa lamang sa mga maabilidad nga mga bata, nga pinaagi man sa suporta sa mga ginikanan, sigurado nga magapangunagid sa ilang ginakahiligan nga patag. Gani para si Lorenzo Diamante, kag sa imo mga ginikanan. Inaya!